May sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Action! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman Palamati region-wide, mga palangga kita sa Nabilin isa ka oras, 13 minutos karon nga adlaw, Sabado night, petsa 5, nagapamili gyapon sa bulan sang Marso. Sabado namang edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kananda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sini nga pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry. Aton sini kapulisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini mata kadurunggan oras sa kagabiyon ang aton sini nga Patrol 2. Magalibot sa final niya sini nga pagpangalagad Sabado night. Ato na maliwat ka bantayan kahimusuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities why taman ginapangayo from where the action is pang Sabado night edisyon sa inyo sini nga palatuntunan. Mangin kabuylog nato ng puwersa aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Update sa pagbantay naton sa COVID-19 kag ang padayon nga gera mundial sa tunga sa pungsod Russia kag Ukraine. Sa mga balita nasyonal, duga nga mga balita international, News Center ginatutukan na sang aton sining pagpangalagad upod kay action an Defensor. Opda magita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by King. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tulog, Syudad sang Bago.
Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda na inyo sinilagad ang Kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdirin niyo ako sa Rabilin isa ka oras. 10 minutos nga pagpagalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karoon lang gabi nagtupa ang ulan. Hindi man siya shadow kadamol. Naguntat, dugay-dugay, tupa naman. So, laban kasi ni sa Baldavid. Pero ginasigahom ta nga nagbalik na sa normal ang panahon naton. Eh, before kita diri kay na nagsulod sa hawlata, nakatangla takadali sa kalangitan, daw may nagagawa ng kabituunan. Ato masabigi na pangamuyo, hopefully ang mga gabi na to sinipapalagad hasta magkagaon, hasta magbuwas aga, huwag na lang sa mga dalagko pa nga mga aksidente kag insidente. Sabay pa nga mag-upod sa level 1 normal sitwasyon ang syudad sa Bacolod kag palibot-libot sa aton probinsya sang Negros Occidental. Si John Patag, aton nga listeners, naka-like na kang naka-share. Amo man si amigo ko Arnel Binares Sr., si Arnel Binares Jr., si Andro Mamon Binares. Mga Binares family dira sa Alis Full Force Gid, nagasuporta diri sa aton sining pagpangalaga. Ang mapisan ko man nga amigo Deputy Police Chief sa Station Number 9, si Kuya ko Edgar Alan de Guzman. Opo dira ang happy nga si Police Major John G. Liba, nakakapolisa dira sa Station Number 9. Salamat gid sa inyong pagbuyilog kada gabi, no? Ang mga pamilya Alonsabi kag Montoya sa Morsia, ginatamyaw lang ni Riv Scarlett Yel Alonsabi. Mahalan dira nga pagpaurok-urok. Tuto JP Ahina, ara na siya, nagalantaw na. Lugar ni nga hagad ko kay Toto JP Ahina, mga pido pirmigin sa busy. Si migo ko Herman Lamier Jr. Wow, iglaw man ta kay Piljon ba? Kay Herman Lamier Jr. dira may nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program dira sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Si Danny Shooting ara naman Danny Shooting malan dira ka pagpaurok-urok pamati. Si Migo Conato Escoltero dira sa Barangay Sumag, gaobra sa SSS Kabangkalan. May gabi dira sa bilog ka pamilya ni Nato Escoltero dira sa may area sang Barangay Sumag. Pamilya man ni Migo ta Babpransya dira sa Biliamonte, may gabi gid kag sa bilog ka pamilya ni Mr. Rio Bentampos, ang LTO Chief sang Bacolod. Always man nga nagapaurok-urok. Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sang UK, ara siya naka-like na kag naka-share na. Salamat gid. Intamya lang migo ko kag migo yaman, Engineer Arthur Normandy and family dira sa Puente Villa Division sa Barangay Tacolin. Elizabeth Gamalada, check attendance lang siya. Kag kay Mr. Mrs. Fred Niña and family. Check na ito sa nga patrol 2 Crosswind Patrol. Sa final nga paglibot-libot karong nga gabi ni Action Dale Salazar, yari ang yasiriga na obserbaran karong nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Action Dale, mayang gabi. Yes, mayang gabi Action, Eric. Oh my gosh.
nagsaka naman ang gasolina, diesel, kag kerosene. Aragin. Aragid, Action Eric, ti next week, muli dapat ang preparahan sa mga motorista, sa publiko, Oo. ang pagsaka. Sa una, Action Eric, sa wala pang gera between Russia and Oo. Ukraine, may oil price hike in man, pero mga 0.80, 80 centimos, sa Oo, piso, no? 70 Oo. centimos, pero yung next week, dapat preparar na kay sa gasolina, based sa mga advisory, at least 3 pesos Action Eric kada litro ang pagsaka sa diesel. Gani. Kapin 5 pesos kay sa kerosene naman 3.95 pesos. Oo. Di maano naman buslot naman bulsa sa mga motorista, Tuod, no? sa mga riders, kag makorehit naman mga jeepney drivers. Bangod ngati dapat doble kayo Action Eric para may makapuling ang income, especially ngati iba diri Action Eric ang mga PUJ nagsaka ning ilang boundary since 100% na ang capacity sila sining mga pampubliko nga sa lakyan Action Eric. Mo'y dapat ang preparahan na next week ang implementation sining oil price hike. Hindi lang yung oil price hike, kundi big time Yes. nga pagsaka sang petros sang gatong Action Eric. Gani. Ang iba nga rin kita sa Facebook no, ang iba nagambang dumabike practice na bike out. May mga nito, mabalik na lang sa pagka-bike. Ang maganda Action Eric kasi araya sariling kayo na yung pag-bike kung lapit lang mo sa nga destinasyon. Gani. Kung pila mo lang ka metros ang kalayo mo sa nga balay pakatusin mo nga workstation or workplace, ti iban diri ti ugada ning iban ginatinduhan ning mga bike sila sa nga bodega mo. Laban na mga nigurugi na matamat na karinar kag limpyo pisas. Ginamatamat na maintenance ang ila sini nga mga bisikleta Action Eric. Hindi katapusan ng kuani ang taas sa isang gasolina na Gani kay sa record Action Eric na ikapulo na ni 10 consecutive weeks na nga paggasaka sang presyo sang gatong ti ang reaksyon naman isang public Action Eric, may oil price hike, may mga transport group nga nagapangayos ang fare increase. Pagti igo naman ang publiko kag syempre kung magkasakang gatong ang mga basic commodities base man magsaka Action Eric. Kung domino effect na Action Eric once ganing nga gatong na ang pag-istoryahan especially ang presyo. Kabalik mo naman niya sa negosyante kasi naman sasaka may biyabi ang petroleum products mo. Amo man gani Action Eric ti matamat na kamo da pang limpyo sa inyo sa mga bisikleta. Basi pa lang kagati abog na ang kabuhi weather lang. Gani Action deal tiya mo na kung mga lapit-lapit mo lang mga kilometro mo lang kaya sa bike ka na lang. Kung wala ka bike ti lakton mo na lang dalang exercise temprano ka pa alinsin mo sa nga balay kag mag walking. Kapoy mahalay ka sa panokoy pagkato Action lakton mo lang. Kasi kabuhaan ka bala barikos Layo ko lakat ba? Ako layo bako directed daw kapoy kita sa sitwasyon pagabot mo di sa upper fourth floor ginakapo-apo. Gani. Tangi mo sining ginhawa. So tiyan mo ni pangamuyon talang yang maghahagan-hagan ang tensyon sa Russia kag Ukraine kay base pa lang may mga maayo nga mga development sa masunod nga mga inadlaw Action Eric, no? Sa sini nga matinion wala gid na punggan ang pag-ibi sang kalangitan sa buong Saturday night Action Eric, no? Kag kainan tes nga nagulan-ulan sa buong gabi nagpadulong ita dito sa Bacolod Government Center. At dito ka normal na kadamo na sa mga kabataan nga nagahampang kay bisan ng playground sa likod Action Eric bisan gabi na 7, 8 may mga nagahampang sa gihapon especially dira man no sa ground sang Bacolod Government Center. Kag nagamatamat man damo ang mga nagabaligya to Action Eric. Buhi man din ang mga gabaligya sa Pangigaro, no? Correct. Especially kami mga bata ang nagala Action Eric. Ining mga lampanganan bilang nagasiga-siga. Ang burador na bakal. At ilan lang may budget kang imo bulsa na. May budget kay kung hindi kami pagbaklod
cellphone niya, ibian ka ganyan ka manaraya. Kita ko sa imo nga picture, may mga baligya sapatos nila. Sapatos para sa babaw sang salakyan. Pila ng bilogs na ang pares? At may araman sang may presyo na rin, kay banri do ka second hand la. Pro branded, no? Branded. Pilang ang kuan, mga bilis na Kay mga na to may branded ang nung check na bla do 2,000 to kay nang patay ko. Libo maglimbili. Libo man. Pero kung mga actionary, timera man sang less than 1,000. Pero depende sa mo sining pag-negotiate man. Sa nagabaligya. Ala ini ang klase pagbaligya actionary kay ang sapatos ginabutang sa babaw sang auto. Kag plastar lang sa higanda sang dalan dira sa may tubangan man sang call center no dira sa may Bacolod Government Center. Damo to. Bisan deal ang mga auto na to kapag kita man diya nga maka-income ano? Correct, actionary. May ato mga henna, mga tattoo, kagiban pa nga mga local products sa actionary nga Gabahagin ka siga-siga ho. Gani man. Although kada to patay ka mga maribaligya. wala madula tawod sa NGC kay doga pulo talithiman. Kay na actionary kay ang pagkuha natin kaya sa mga footage na mga around 8 to 9 na mga inoras sa Subongti ano ito pag ulan-ulan niya no? Correct. Kay ang barikada na sa NGC ara sa Gyapon, like ang yellow na blang barikade ng ginabutang sa bitaw sa tuwang sandalan. Ginpalibutan nila actionary kay dito sila gapasulod or entrance sa may gasolinahan na yon no? Sa piyak na bahay na sa Bacolod Government Center actionary. Ang system nila sa entrance isit amo ng Gyapon no? Yes, no. Kay kung diri ka malabay sa piyak nga yon tubangan sang Panasyatic nga area, wala diri sirado. Dito agad malabay actionary sa may tubangan to sang Petron. Okay. Dito nga area ang entrance kay may mga poso guards ba nga nagabantay, no? May nag-remind mo sa Gyapon yung sok face mask? So far daw wala naman actionary. Okay na no? So far daw wala naman. Kay na daw hindi bantan tugid crowded ang lugar. At isang NGC daw masiling naton lugar nga masami na lang ginasayuhan sa mga auto naton Ang mga kabataan kay makita mga actionary nga nagahinampang, nagalumbayag, nagalinagsalay, nagahigda sa grass dira sa may BGC grounds. Kag mamamugid nga amo ning mga kabataan nga nahidlaw gid sa ginatawag nga outdoor actionary ka. Mga kabataan nga kag lugar sa NGC lagawan ko para mo sa plaza kadto sa plaza daw ay kagimanda lantawon nga mayo Sa plaza kun hapon ti daw okay pa kay hangin-hangin pero kung gabi na actionary kati daw init pa no? Daw wala ni may tanto tawo. Kag way labot way kagid lantawon da Why? Unlike ba dito sa may Sagay City, ang ilato yung plaza or fountain to actionary, do may sang lighting, tapos may music. Kumbaga daw may show actionary nga daw malingaw ka man kuntani. Pero may kulang da sa plaza dahil nga daw isa sa mga attraction man tani kung gabi sa aton bla nga mga utod bla. Ano masuggest dos plaza man? Kaya sa actionary daw may lighting sa may sa may fountain dira. Abot nga kun pinalati ka bulan wala na nagasiga dira. Actually naganda man dirang falls pero amot why naman Ang plaza to kung sa mga kwento patay nga lugar no? Ang magani actionary ka. Kung gabi bala Dale, may pagani Kapito Lagon no? Kapito Lagon do gabi na may kabataan pagani nga naga-swing day. Do wala nang diya ganap sa Bacolod Plaza kun gabi. Sa plaza lang yun dati mo na bakal ka guro da sa sagwa tapos pungko tapos plungkuan bakal katabi man kumaman na yan tapos pungko ka sa bench na siminto no? Diba naman no? Bakal kadira fishball, tempura. Ay kalingawan no? Why good. Unlike sa kuan NGC nga daw damo ka kalingawan da. Aba man ganak actionary ka. Kagati ambot ko ng tabo no kay actually dira ang mga lightings kanina dira mo kusa daw matamat naman nga na pangkakasa. Hindi ka man madlok ta kay tubangan siya sa plaza police station Kag may mga pulis na no nga nagasakay sila sa mga motorsiklo nagabantay from kada corner sa lugar. Ano lang ta model kulang suga ano man? Kulang suga, kulang atraksyon. Kulang nilang tao actionary ka. Kulang suga, kulang atraksyon. Daw hindi kid bla lugar nga lagawan mo bla also dito plaza tani dapat damo tao kung Domingo damo tao ti kun adlaw guro ya kun adlaw sa likod ni mga simba
Pero kung gabi, blang para sa GC do layo no ang plaza no? Gani action ka. Kag amo na no ang sitwasyon nila daw subo-subo nga daw ka dulom ang lugar. Kag actually do wala pa man gani formal turnover nga natapos nila ang rehabilitation sang Bacolod City Public Plaza action ka. Pwede kayo kabutang guro sa mga daw para sa mga nagaluto daw lang nga makuan suma na suma. Ang mga food cart man. Food cart tabi standby plaza no? Kaya like dito sa malikod sa Bacolod Government Center nagaraya action mo. Gani. Kasi kung hindi kaya ka sa dire kapagkaon ng street food, kadto ay sa piyak, basi mauyunan mo, kung ikaw pagkauyon, may another option kapag ida. Kaya kung gabi, kadto amon tagri, sa plaza ti manuka ni, no? Gerald Sabida? Gerald. Gerald Sabida, duway ka naman kadtuan, iba? Why na. Kaya mga fast food dira sa near plaza, nagasira naman yung actioneric mo. Sira naman sila Ako man gani. At kisa diri kita na mga nagbalot, nagabriga mani, fishball. Sa unang plaza sa nagkapiyaka sa unang kasadya, no? Sadya sa una. Subong nadula ang aura sa plaza. O gani daw, kumbaga daw natabunan siya sang NGC. Gani. Ita ang iba yung bisa na nakalayo, gani, taga barangay 12, taga barangay 10, kalambat doon sa NGC, Correct action, Eric, no? Hopefully, may ara sa mga programs ang syudad actionary nga pwede nila i-design no or ipahamtang nila sa may Bacolod City Public Plaza. Kung daw lifestyle sila nga pwede mapicturean, hindi kakasa to nila da? Why na to? Kakasa to actionary why na? Kayang nabilin dito, amo na ang signage nga Bacolod diri sa may Bacolod City Public Plaza actionary. Do mo man ang lugar nga sarang mo da mapicturean, why naman iba no? Why na? Kaya mapipicture ko do may mga portion na sa plaza nga do wala suga bla no? May mga portion nga dulom-dulom pa. Basta pa picture mo lang may magwa bla yung alayan sa picture mo. Or basta may makawit sa imo sini nga bago. Mo na delikado pagit pero hindi ko alayo lang guro da kay daw damo da pulis ga kuan. May ato na naka-duty nga puso. May naka-duty actionary ka. Kusa matimingan na isang gabi duty si Nong Mario Verdi Prado, bla? Si Mario ko sa Florenceville, Panukoy? Yes. Kaya kung magabot na ang curfew sa unang palang alas 10, alas 11, setting ibandri, may bit-bit man mga bato ng mga poso guard. Kaya magsaway kang mag-revive man sa mga nagalangaw na lang at matamat na pull out kay curfew na sa syudad sang Bacolod actionary. Going back sa NGC, ang marketplace din nabuhi-buhi ng mga negosyo, no? Yes, actionary damo na itong batiay kay iti ang mga banda bala. Banda sa Kalimnan. Banda man sa Kalimnan. Acoustic. Acoustic pa rin sa Kalimnan. Acoustic pa rin sa magdungan ang mga banda si Limnan. Hindi magribati mo. Hindi magkarabati. Siling ko to pista lang ba? Ang magaling, especially kung may mga jammers actionary. At yung mga jammers bala nga daw masakit balong. Tang pamati. Trying hard man blaw? Trying hard kag ko nakainom na. Once nakainom na tiyang imo sining kumpiyansa sa kawalingon, nag-alalawas na mo. Gani. Kung baga daw wala ka na kay balokon nung ginobra mo, kung sakto pa, kag tiban na nagapaot pa sa ban na. Subong nga nagapaot sa kanta? Sila sining nga problema. Problema sa kuans pangabuhay ka problema sa pagigugma. Namugid. Kusna dami wala acoustic blay nga daw mga mild na blang nga kanta blaw no. Mga chillax nga mga music. Mga mo termo chillax. Kami mga kanta siya nga 70s, 80s nga asa subong nami pa Japon pamatian na. Inom-inom ka sa chat gabi ka matian mo ng mga music. Ano duga namin sa palamatinaan mo pro. Correct. Iba niya nga mga araya sa limna niya mga pang rock and roll blaw. Pang pasabog. Kumbaga itong mga bar, ginablang sa tapang ibang napingtan nila nga may mga kagansal. Gansal ng mga music. Sina Jackson Eric. May mga sumbi pa na kanta ba Doon mapala mungol ka sang kanta ka sumbi. Ako magaling hindi na mo barati ay kung nag-suryanay ka mo. Kaya kung namo lang ang mga sound gani at gusto na lang ka mo dira Eric mag sining gitara para lang maghilabati ay ka mo dira. Iba pa nagaduit sa kanta blaw. Ayo.
maganda na sa Pati mga ka dyan, pati ka Actiondale, ang ining pag level 1 doon balik kayo man ang aura sa negosyo sa kagabiho, no? Yes, Action Eric. Even ang mga executive dara sa UC natin na nag-aambal sila nga 100% yan nagabalik na kita ang economy sang Bacolod City under alert level 1. Especially ni mga nag-negosyo, Action Eric. Katawag ka kita sa Facebook nga ang mga nawad-an trabaho sa tiol sang pandemya daw ginarihay sila Action Eric. Daw ginakuha sila. Like sa una, mga nawadaan ng mga flight attendant, subong ginakontak sila sa mga airline company ka ginakuha. Mga nawadaan trabaho sa muning industry, ginakontak sila Action Eric. Patimaan or senyales nga at least ining mga jobless under sang pandemic o alert level 4, 3, kag 5 sad to, nakabalik sila sining palangitan Action Eric. Mayon ang sinyales para at least no kay sa subong nga panahon bulubod lagi man nga magpangita sa trabaho pero kung wais ka mabilidaran ka kag nagatinguha ka na hindi gid budlay magpangita sa trabaho Action Eric. Action Eric, kag nakita mo din nato no adres sa may social media ang BCC Galileo. Ang Bacolod City College kay may mga bago dira nga mga building nga ginatukod mo under Leonel D administration. Makita Andre nato Action Eric ang post ni Councilor Cindy Rojas kay nag-inspect ini sila subong adlaw dira sa may BCC. Doka namin sa mga nag-ulhot no nga mga building. Building ano na? Dira sa may Bacolod City College, Action Eric. Iya ano na ang mga building? Iya ka BCC like ang mga ibandriti makabig wala daw gymnasium. Ang diri nga mga additional nga mga classroom. Kay dako ning worth mo 350 million nga project duga nga mga facilities dira sa may Bacolod City College, Action Eric. Dako rin man improvement siya, no? Dako rin improvement siya pero ongoing pa ni ang construction dira sa may BCC. Hindi ko makibot sa uli ko ng BCC mo ba ni Bacolod City University. Correct. No ka mo Action Eric ang handong. Hindi malayo nga matabo ang nga mga instances Action Eric since nga sige ang mga development man kag pagtukod sang new facilities kag buildings sa lain sa Bacolod City College Action Eric. Kag lang kon do ka linong sang Bacolod City subong gabi Action Eric. Pang kalinong is na mga mangintayo yun hasta magkaaga. Amo gid tani hindi na magnagual dugay. Yan nga magpinalumba ng mga pulis na. Basta alas 10:50 dala. Yan mag binroto ng mga patrol car ta. Basta mag-sign off nila pa ginagual bila maginawa mga balita o pwede palayo lang Action Eric. Subong ulan-ulan ba medyo bulubudlay especially amo nga mga panyan po. Dahil din dama ulit ka pamangkot siya kung naliga to bla post mo to sa Facebook pa tong tong suba lang yung paliguan mo to bla. Patag to ni bla. Sa may Kapitan Ramon. Barangay Kapitan Ramon. Palang Kapitan Ramon Action Eric, after sa Kapitan Ramon, ulunahan pa ng patag Kung na mo layo pa ng patag? Yes. Kaya may ko patag sa patag. Doon may suba na nga daw pwede ka tayo kapulupaligo da? Actually, connected na Action Eric, ang mga suba mo, basi part pa ba sa Malago River, pero wala ko dito sa may patag sa suba. Okay. Pero ang lang sa igad suba kayo, dra ka lang bala maluto-luto. May mga bato na bla? At iba si Miara. Miara gurod ano? Kay connected man ng mga subay. Plano ko mapapatag ko sa buwas Kaya kay siling ko doon, hindi ko tultur sa lugar. Ito lang nga daw mga damo. Sa picture to damo, kabaligo sa suba. Blang gailig lang to. Tapos ang tao yan, nagapungko suba. Okay. Actually, Action Eric, may mga residente nga pwede pamangkutan May mga locals man. Tapos mo na nagro pamangkutan da, no? Tapos pamangkutan. Actually, yung patag taas-taas na yung bayin sa sila. Sa barangay patag, no? Correct. Oo, basi tibay kita da. Hindi ka plano ko buwas, maligo ko suba. Titin ko to ang patag doon na bantugan ni Bla. Sa Google, guro may harap na guro sa Google Map Action Eric, pero depende sa lugar kung may signal pang wala, kasi sabi nang gado-lang signal. Pero sa katuhan ko todo, wala gito yung signal Action Eric. Kung naglumpat ka sa tupa suba, to sa Global Smart, wala to signal sa yaya. Do ka kwanto ko dalom mo nito. Nahadlo ko sa dalom. Sa una, mga dalom na sa una. Mani-mani ko na sa una. Mga baybay na sa una. Kapatunga ko sa maligo ko.
subong edad gal medyo may kabaka naman gali no. Igad-igad na lang. Oo, kay ang imob lang nga paminsan nung basi bilay biringon kublao. Correct. Ano na tawag na daw crabs ka black Oo, mabiring ka lang hindi kasikat di lang ang mga tiilaw. Okay, sakali ko na punta mahanap lang ka langoy. Oo, sa possibility na eh. Do kapuyon ka bala. Sa totoo, gawin ko yung sa langoy, do hindi ka makusling tikalon pa sa langoy, makalangoy ko yan mo. Pero kung naman na lang sa piminsan ko, basi bilingon kublao. Tingala ko si mo nagmana si junior mo. Nga swimmer. Naguntat, nagdako naman siya, oh. Ang gani ba na? Sa una sa baybay, amon balay ka baybay mo. Di mga langoy-langon na sa una, nga hindi ka man layo, kaya ko na, magbalik, kaya ko na. Pasamunti may edad ka na, video budlay na, kapoy na hapo na. Kamo na sila mo lang, ginabiring ka blao. Budlay. Budlay nga, basi may kapamati, nga taga-patag na, maka-guide man sa ato, na kung makakadto sa lugar na buwas. Kaya damon doon sa mga residente, actionary ka. Okay naman ang dalan actually going Pataga. Kasi bagay mga dalan sa Patag daw halos magya naman sa salakyan. Magya na sa salakyan na generic. Amo namin kay isa to mga panahon sang college pa ko di daw patanto naming dalana. Pero last time padulong ko sa may Kapitan Ramon onwards sa Mayo nagidaan nga dalana sa may siyudad sang Silay. Actionary Kabalo Observation Report kamalulong sang patrol subong nga Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action din sa lazar mga ka-action sa linggaman nga bahin sa Pinas. Labutin ka sa nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Magod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Del Salazar Doyabet sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa panayang paglibot-libot ni Action Del Salazar balikan tala sa karon sa isa nga final report. Happy birthday para buwas kadlaw kay Kagawad Joscoro Selva Jr. sa Barangay Zone 5 Morsia. Ari na kay Migota JP Ahina ang panamyaw. Gina-time out man dira sa area sa Barangay Takuling ulan ko no. Nagabi dira sa mga taga-barangay Takuling, ha? Nagabi dira kay Manang Rosemary Yanson na Hungko. Nagapa-urok-urok, no? Jocelyn Liboon Dispoho, kay Marjane Latusa, mayong gabigid. Saling niya, basi lantawan na ang ginahambal mo. Ambot, di ko kabalo kung ano nga lugar ang may suba-suba na nga daw. Di ki mandalong suba. Kaya nami, pagka kita akong picture, nagdamo sa mga tao nga gapungko sa bato kagailig lang tubig nga draga paligo aw no salamat kay Inday Mary Jane Latosa hindi ko previous ng lugar ko lang tawan ng tawag sila da basta may suba si Jinky Jalagdon happy birthday lang kuno kay Action Fred belated happy birthday man kay Action Dela ali na kay Jinky Jalagdon no Bill Rico Naya mayong gabigid kay Kativir. Happy birthday kay Elsa June Bonilla Laho, sang La Carlota City. Alin na kay Cathy Vera. Kay Teresita Haga Dinora, mayang gabigid, may lang din nga pagpaurok-urok. Si Jinky Jalagdon, ginatamyayo lang ang mga pamilya dira sa DSB Barangay Pandano na. Mayang gabigid, no? Kay Soseta Iandog Ibanghilyo, Lisa Joy Ilon Amoroso, dira sa may J.R. Torres sa Division, ga-monitor gid sila, no? Sa Barangay Singkang Airport gali ni si Kwan si Bill Rico Naya tamyaw lang si Nanay Vilma Libuo no si Naya mayong gabi dira sa inyo no kay Raymond Manangkil Medes kay Rochelle Diquito Rojo dira sa Barangay 16 happy listening pare ko dira Giovanni Rojo mayong gabi tamyaw ko lang si Nanay Marilo Torre and family ko dira sa Valladolid kag sa Paranaque alin kay Alexis Wing Torre kay pare Ryan Burhada may gabi sa Sumag Ray Flores Barayoga kay Danny Janjan Alcorisa pare Dan may gabi dira sa imo kay Migota Danny Janjan Alcorisa sa kay Dondi Blanca ara sa Talisay Teresita Yung kay David Lisa may gabi kay Rochelle Polhencio Susana mayo nga pagpaurok-urok. Christian Simbrano, may gabigid kay Ashley Oiko. Standby na sa report ni Aksyon na Roger Gutib. Standby Aksyon Nelson, standby Aksyon
Arlo Tikar, kay Teresita Haga Dinora da may gabigid ha. Sa barangay Purisima manaplara man si Mario Tanhay Talabano ha. J. Maghamantok, may gabigid. Sa may gabi dira sa kay Jinky Dagia Montilibano no? Kay Jinky Dagia Montilibano Miraes. Update sa lakyan na terus kami dila kadto. Okay. Good evening lang kuno dira sa tiya ko kay Femi Salazar Miraes sa barangay Kaduaan, Cadiz. Ara kali subong sa La Carlota, kali si Juan Jinky Dagia Montilibano Miraes, no? Sige lang kay check tara ni karon ang sang ko no. Dili sa La Carlota ni tabo ang aksidente sa Cadiz ni. May gabi dira kag may lang nga pag paurok-urok ha. Kay Judith Fernandez da may gabi. Kay Noel Parcon dira sa barangay Dumanan may gabi igit, no? Sige, agiban karon naman ha. Check talang report o nagika kay aksyon na Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon Roger Gutib sa report. Jeremy Gabitos kami. Yes, action direct. May gabi siya sa may action. Sa aton, mga balita sa direct ikan diri sa may norte kabay na binigay sa segundo distrito sa probinsya ng Negros Occidental. Ini walang aksidente sa direct sa singgol nga motorsiklo sa may bahin ini sa Panos ng Santo Niño sa Barangay Jerusalem. Oo. Gina-follow-up sa mga siyete kaya meron kasubong nakabatid sa siyudad sang Sagay. Okay. Dahil siya pa sa report niya sa Rabaton nga si Mayara, isa ka motorsiklo naman nga na aksidente. Bangod sa pagsakay na mo ko na hindi naman ang ginasakyan sa isa naman ka tatapong at noong pablang ka motor. Sige na follow-up natin pero naway pag may way for may kaabot sa ito yung informasyon na sunerika. Anyway, direksyon na sa Sagay, may ginakop nga tatlo talang sa mga persona ay isla sunerika ang naga-involve sa nga illegal nga sukal sa ginakop ini nga mga persona ini ang ginakop mga last stress media ang takla. Tapos nga inisyal ginakop ang last stress media sa takla sa Purok sa Mahawan sa Barangay Vito, Ciudad sa Sagay. Ang ginpagdakop komunitan day Eliseo Abilarte Ibatin alias Ali, si Gregoria si Eliseo alias Ali, 62 años sa edad na. Si Gregoria Malinaw naman inisya ang Magdali alias Gingging. Inisya 64 anyos sa edad, mga senior citizen na suneric. Ang isang magiling na kompira mo si Jose Ducay alias Boy. Ini 28 anyos pa lang yung edad, talan residente ng isang barangay Vito sa Ciudad ng Sagay. Pero sa report niya, sinadakpan niya matapos nga gina-responderan o kung gina-tagan natin yun sa kapulisan, pinag-iman sa kapulisan ng Colonel Regional Guadalupe, ang impresasyonan ng Sagay sa Sagay PNP tungkol sa report na inaksinerek ang ginagalugtag dira nga illegal gambling sa lugar gintikop ini ang military mga persona na recover ang isa kaset sa paraha ginagamit sila sa pagsugal sang tungit tag ang 125 ka pesos ka kwarta kasi amo ni action ang ila sining bit money nga si ebidensya magka pag-file sa kaso. Pero sa subong dito so ini sila sa Sagay City PNP pero ang report nga posible nga isa ma-file na lang kaso at regular filing. Pagod siya ating buo malang sa iya sining prescribed hour of detention action, Eric.
So para matulutawahay man kang kakong participimpo sa panahon diri sa may syudad sa Sagay kang syudad sa Cadiz sa norte nga bahin. Palaksinere ka. May panahon sumug kasi burumugnaw man. Pero may gikatupa ang ulan kaya nasa hapon niya nagtupa ang ulan pagkadali mo lang. At ikabong niya mga siniyon, medyo matulutawahay. Galing nga dito, kung man nga ulan ka rin kambi, daw diutay ang tao sa bahin sa Sagay City Park. Lagaw-lagaw. Ang police station o kunang Sagay City PNP bago lang sila nag-himo sa ilang nga sideboard line ng ilang ginabutan na pasigay nila sa pabiligdan ban checkpoint siguro wasi sa ilo naman nila sa iban. So para magtulutawahan kasi nung pasakay police yung tinagkaroon General Guadalupe kayo na ang mga tao sa siya ka-operar man sa siling inapatigan yun na Comelec checkpoint sa aton siling mga kapulisan. So parte mo na naman ka report, balita informasyon si Total Bispo Hinulan ko kasi gitaton kag si Mami niya Councilor Bambo naga-pumati man sa Amerika nga mo di nga isa man sa energetic man kaga mayo gidang veterana man nga si Councilor nga Iloy ni Total Bispo Hinulan. Kaya sabi out naman may pumati si Kapanggalin Diaz, si Mr. Jordan Diaz, mo manda sa kay Toto Joel kay Dave Sangko nga pumati si William Priat na pumati man. At si Fiscal Miguel Maido kag subuman si Ma'am Linian Maido sa may syudad sa Victoria. Report niya itong itutukan sa itong diri mga kaso diri nga magkapinas sa motor ka sa pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, iti sa aksyon, Roger Gutibing report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Roger Gutib live report gikan dira sa may area sang Sagay. Nga balita gikan sa syudad sang Cadiz. May gabi dira sa kay Romila Ocalinas. Romila Ocalinas sa kay Ray Flores Baryoga. Sa kay Juani Mel may gabi gid sa kay M Spy kag kay Jigs James Baya mayong gabi gid. Amo man kay Marlene Bingko kag kay Bona Chris Disimer kapaurok-urok kin sila sa pagpamati sa Action Night Patrol program, no? Salamat gidra sa imong pagpaurok-urok pamati, no? Nagabi dira sa mga taga-barangay Pandanon, DSB, kay Kagawad Amitda. Okay, Kagawad Amitda, malandra nga pagpaurok-urok, pamati sa Action Night Patrol program. Sige, alin sa report na Action Roger Gutib. Sa ilutan si Action Nelson Pateño. Mga report gikan sa area sang 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Nelson Pateño sa report. Action Nelson, kamusta panahon dira? Please come in. Yes, Action na Eric Mangabi kaga sa aton sini nga mga tagpalamati sa Action Night Patrol. Panahon medyo mapaang, wala sang nagpabatsyag karon nga adlaw ang aton sini nga langit. Wala sang galom lang ti, wala sang nagtupa nga ulan karong nga hapon. Pero ti kay na palubong aton sini nga ginhimo dito sa may barangay Tigbaw. Tigbaw, ano nang sakop? Sakop sa Banwa sang Calatrava, palubong ni kay manti kapin sa 300 ka mga seedling sa mangrove ang gintanom dito. Ti palubong sa sa dagat. Oo. Kag sa lapok dito. So muna ang pila ka mga activities kay na diri sa may Banwa sang Calatrava sa pagpamuno man sa aton sini nga mga kapulisan. Ni Police Major Lumyain Lidawan, mga katapos ang local government unit, ang 79th IB, ang Bureau of Fire and Protection, ang Barangay Council sang Barangay Tigbaw nga kung sa diin dito ginhimo
ang pagpananom sa 300 ka mga seedling sa mangrove tree sa ila sining lugar kay manti medyo kalbo ng coastal area sini Action Eric. So isa sa mga tinutuyo sa aton sining kapulisan i-replace ang pila ka mga nagkalamatay na nga mga mangrove dito kay nasa aga naghimo sila sa nasambit nga mga activities nga maitima nga nga ang paghugpong o paghiusa sa mga pamatanon para sa kinaiyahan aron makabot ang hayag nga kaugmaon. Wow. Amo na ilang nga tema? Muna ilang tema di. Nami man bro. Doon nag-aray man eh. Nag-aray man. Oo. Namayo muna ti kung sa kasabot ka na to muna sa kung sa mano pa pag binuyluganay sa pag sa pagtanong para sa aton sininga dunang manggad. Correct. Diri sa may barangay Tigbaw kay nasang aga Action Eric. Kupod man ang pila ka mga non-government organization, so di ubay-ubay ginisla dito kay na, damo-damo ginisla dito nga nagpatigayon sa nasambit nga helikoton kay ti balita wala na gid man sang dalagko mga balita ta nasikop kay na diri sa may banwa sang Calatrava as well dito sa may banwa sang Tubuso kag syudad sang San Carlos malinong ang aton sini panahon isa na ni kasimana notice ko ang malinong nga panahon diri sa first district sa Tubuso Calatrava kag San Carlos malinong ang aton sini nga mga kapulisan nakapahuhay-way ang aton sining makapulisan sa pila ka mga pasaway nga mga kauturan nato na Action Eric diri sa first district. So parate mo na wala gid man sa talag ko. Ang inyong pagtanom ni sino nagtanom siya mga pulis tani ang sa picture mo? Oo, pulis na. Sa di nga pulis ni? Diri sa Calatrava. Okay. Layo ni nga lugar ano man mangrove ni siya naman. Mangrove di siya ang ginapananom nila. Oo. Tapos ti mo nang picture dan sa grupo mo nang pila ka mga non-government organization mga public officials man sang barangay kag pila ka mga government official diri sa may munisipyo sang Calatrava dala na daang municipal social welfare and development 7990. Anong natanomin na ni mga puno ba sang nga ka mangrove? Para sa isda? Para ni siya sa ni siya amo ni ginaistaran sa mga isda Action Eric mo. Hindi ba doon sa man daw kahoy na sa nga kuan? Oo, daw kahoy na siya, daw kahoy. Pila ka bilog ni ang natanom na to? 300 na kabilog. Oy, gali. Oo, so nami na sa actualing area kay dira gina masaming masaming gaabot bilang dagat kag sa kilid sina may beach resort na dira nga ginman. Digin man nasikat pero ti mayong area. Inisang area mo gid man diri ang medyo kalbo-kalbo na. Okay. Sila ni sang barangay Ripuyo man. Amo maning kaya sini kaangay sini nga mga lugar nga wala na sa mga mangrove area, wala na sang mga kahoy. So muning gitamnan sa aton sini nga mga mga kauturan diri sa banwa sang Calatrava para nga ma-preserve ang mga ginaistaran sa mga isda Action Eric. Wala labot sang pagpananom nila sa mangrove nang wa pagid sila kay nasa mga basura sa palibot sa ni Action Eric. At tinayo gina kay tisin paano bla makabulig-bulig mo sila. Actually mo man permi na target sa aton nga mga kapulisan sa programa ba nila sa PNP bla mo na sa ang tree planting nila sa mo. Okay. Ibang gani action nila so na mga bukid gani ibang gani katuan nila mo. Okay, ti kagapon, ang isang Bureau of Fire, dito yan tree planting man sa may sa may Eco Park bla sa report na ton gapon. Isa man na ka mga lugar nga kung sa din, ang basurahan, gin-convert nga Eco Park. So, di ba usually mga basura, ginadump na diha? Oo, ti may mga baho, dira, mapanimawan kung magsulod ka. So dito sa tree plantingan sang Bureau of Fire kahapon ang basurahan
gin-convert nga Eco Park, ginbutangan sang mga manindot nga mga playground para sa mga kabataan. Kag may viewing deck siya, kag makita mo kung dito ka sa babaw sa viewing deck sa sining Eco Park, makita mo ang kabilugan nga Cebu. Ay, gali ka, ha? Oo. Suroy-suroy ka day sa Calatrava. Oo. Makasaka ka da sa viewing deck, makita mo gid ang ang Cebu nga area. Cebu. Pero aside sina may mga aramada pwede ka kakaon da pangapi-kapi. Oo, Ora okay. Tindi lang na imbal na ang mga store na may ari ka din nga makatuan gidya kag makapaway-way. Oo. Kung gusto mo bilao, kahit bati ka na. Bilao? Oo, isabla ka bilao, daw banyado na bla. Oo, tiyano na. Oo. Ano na lang sulod sang bilaho na siya, daw banyado na nga dako bla gina natong natahop natong bla na sa bugas. O ginasudlan na siya, gusto may unod na siya. Ng green shell, ng scallops, at nami ka seafoods, baboy, no? Seafoods gali? Oo, seafoods na. Isa na ka-order siya na, pilang bilis na? 600 plus. Pila? 600 plus, good for 6 person na. Pero ti bastante naman aguro, no? Ay, oo. Ano, may mga kasag? Ano pagida? Oo, na. Pasayan? May may ara na. Pasayan. Oo. Oo. Sa Calatrava na? Calatrava? Oo, Calatrava. Okay. Kaya mga chimpo na siya makalabay. Tatabla ko din. Siya makasilita nga so, hindi namin kanaan man. Oo, correct. Text lang kay... Mga sipo, sigla, rakalitagli. Oo, mayari diri kagati lapit man lang di sa amon man ang Sibyo mo dito pakadto bla sa Talaba, sa Oriental. Mga Talaba bla da, Pasayan, Kasag. Alimango. Nan. Oo. Ti dito usually kung magkaon ta sipos ito tayo kakadtos balaring mo. At hindi iset-aset ng balaring yung simo na tayo ng istoryahan tayo sa Calatrava. So dama magalita lugar sa Calatrava nga pwede nila makanaan nga sipon sigli. Oo, tining lugar nga ginimuan tree planting sa mangrove sa aton sining mga amigo nga mapulis. Lapit lang na da ang ginasiling ko nga kalanan seafoods bla. Ti damo magakalaong glida. Ako nga mo ni Parione Sabado Domingo. Oo. Ati puno. Magutok-gutok gidi kay actually ni siya igad sang dagat ni siya aksyonere kin-extend bala. Tiasta na sila oras ta kung gabi. Mga alas 8 siguro. Alas 8, alas 9, paniranas lang, na? O ti kay alas 8 nam nira kay ti korpyo namon de alas 8 mo. Ay, ka. Abi ko na-reduce ng yung korpyo kay level. Wala na yan. Agad sabagay, level 2 pa man lang subong ang Negros, eh. Oo, pero nami kay lugar ta kay igad bye-bye gid gali. Okay, sa igad bye-bye na. Tapos gin-extend nila, blagin butangan nila sa log pakadto dito sa may sa dagat, sang Kawayan. Gali. Oo. So daw gaano ka, daw kadto ka sa dagat pero gatapa ka sa Kawayan, bla kay ginimuan nila taytay mo. Oo. Ti dira ka magorde tapos dira may mga may mga cottages na dira. Araman mismo sa dagat kay gidya kay ang mga Kawayan gitungtong sa punuan sang sang mangrove. Ginimuan nila taytay kag magimo sila da cottages dira ang gusto nga magpahangin-hangin, mga birthday party, bunyag, arada. So, gina-introduce nila nga parang for the whole family, parang good for 3 person, 5 person, ti bilao ang ila gina-introduce. Pero kung gusto ka individual order, may ara man aksyonerek. Okay. Makakadto ka di. At ko makakadto ko da sa Calatrava, ikaw ko diyang una nga kontakon ko kaya ikaw yung mag-guide sa akon. Correct may mga beaches man, may mga cottages man sila na, no? Oo. Overnight, pwede ka overnight? Pwede. Mayari man kami di overnightan kung gusto. Ang mga igad bye-bye, bla kaya bugnaw mo, specialmente kung dala mo pamilya mo, kung di ma-enjoy ka gid. Oo, kaya diri man sa amon, lapit kami di sa pantalan man mo. Ay, giti, good, may manggali. Oo, may beaches dis, pantalan namon dis kilid, raman. Ati basi kung makalabay ko da sa imo, kung di at least makapanawa ko sa imo, prano pa ya. Oo, adi before black, para ka plastar ta, para kung hindi ka man ko da kahapit, a day before, abi, makadto ko da, malabay lang ko da biling bawa, day before, matawag ko si mo, son, malabay lang ko da, gyon ko lang Oo,
matik ah. Naman na ito tirada. Kasi person, malabay lang ko da, pero di ko da maghapit, malabay lang ko da, ti agyon ko lang ah. Ti matik na guro ah. Oo, matik na basta kabalo na tabla. Oo, ang importante da, a day before or 2 days before. Para makapreparar, kay klaim na karon nga, sa libawa, may buwas malakat ko da, tapos sa mga paghamba ko, si mo ti atrasado na. Oo. Pero kung a day before, hindi kita kadto to sources na din tamang Gani, a day before makatawag ko si mo, kati kabalo ko da, mo kaman da asset kag mga contacts mo. Oo, na. Ikaw pa nga daan nga, niresolve patinyo kaya nga daan. Oo. Amo na itong tirada, amo na, sige lang bla kay, siguro ba, Semana Santa, kung may time ko, malabalang ko si mo, Baw daw kamayo, gina. Semana Santa, bla. Oo, lapit na gid. Kung hindi giman ko dahil ka overnight, di giman ko dahil ka hapit, si mo, makulang ko si mo son. Malabay lang ko da, gyong ko lang Tiya matik na. Malabay ko abi pakadto sa ruta ko abi. Daso naman nga adlaw, masili ko son. Mapulit ako, maagyang ko naman daliwat dason pagabot mo son, balik ka naman son. Hindi mati na. Kaya tao ni kabudla explikaran man. Dali ba ko makadto ko sa hindi ka traba, libawa example ba San Carlos. Di man ako sa bumanda a day before son, mapa San Carlos ko agyon ko lang da. Pwede ko da, agyon ko. Tapos ato na ko sa San Carlos. Halimbawa, bateri ko to abisak mana. Magpuli ako sa Bacolod, son. Malabay lang ko da, agyon ko naman liwat Wala problema. Masilig ko naman sa naman ni maputo sa ubra mo niya. Malabay, lamapit ka pa. Ang balon ta lang kilala ta. I-prepare ang guest house na. Araman si Madam Jose Oo, matik na. Ikaw pa yan. Hindi na bilabol ang guest house sa classroom ko na bilabol. Na-evacuate ba? Sige na. So muna, ang pila ka mga impormasyon na kamadulong naton sa para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo, Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon. Din ka man bayan sa Pinas, labotong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Ayo, salamat kilaksyon sa napatenyo. There you have it, live report gikan sa First District. May kabidira sa kay Romila Ocalinas. Kay Ray Flores Baryoga, no? Paurok-urok pa sila pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat kita. Medyo siniway untat nga pagpamati. Sa kay Makoy Janice. Makoy Janice da, may gabigid, no? Budlay man ko si Makoy Janice. Si kontakong ko, may masaya messenger. Jenny Sorgon and family da, kay classmate Romero Pagsubiron, may gabigid dira. Sa kay Madam Ibuni Butser sang Germany. Ang pamilya dira sa Morsa ginatamya ilang Vanessa Mayo, good morning. Watching while eating breakfast sa Don Brothers in Rochester, Minnesota, USA. Wow, Puerto. Grabe, pataas na sa gasolina diri. Nabatsaga mo ito ni Madam Vanessa Mayo, ho. Ati daw, hindi ka maglayo diri sa amon man sa aton sa kwan, sa Pilipinas. Ay, Puerto. Mon Lopez, sir. Nagabi dala kay Sir Mon Lopez, para sa gapa urok-urok, Sige. Alis sa report ni Aksyon Nerso Pateño, sa Aksyon Arroticar, may balos man nga report, Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Arlo, may gabi, please come in. Mayong gabi sa inyong Aksyon Eric and Yari ang mga balita nga ato natipon direkta diri sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental din ang report Aksyon Eric nga ato sini nga nakuha nagasiling nga mga tak na alas 3 inidea subong gid lamang nga hapon Aksyon Eric duha ka mga persona
ang nadakpan sa magkatapos ng Manapla Municipal Police Station pinaagi sa pagpamuno ni Police Captain Jenick Bermudez, ang acting chief of police sang Manapla Municipal Police Station. Ang ining duha aksyon Eric nga akto nga nagahampang sang bugoy nga isa ka bayolasyon sang Presidential Decree 1602 ang natikma sa mga kapulisan dira sa Maybilia Housing sang Barangay Wandas A, Banwa sang Manapla. Ginkilala ang mga suspect nga amusanday Juanito Ichon E. Planes, 35 anyos ang edad, may asawa, kag pumuluyo sang nasambit nga lugar, kag Jomar Concha E. Villasen, 24 anyos ang edad, isa ka may ginapuyo-puyo, kag pumuluyo sang sitio Bangkiruhan, Barangay Pontamisa, Banwa sang Manapla. Diin natigayon nga na-recover sa posisyon kag kontrol sa sining duha ka mga suspitsado action Eric, amo ang batad nga balianom kabilog, kag subong man ang kwarta nga bali 240 pesos bilang nagaserbi nila sini nga taya. Ang nasambit nga mga suspitsado ang na-detain karon sa may custodial facility sa Manapla Municipal Police Station. Samtang padayon naman nga ginapangita sa mga kapulisan amo Sanday Richard Matunding alias Marhol, kag Gerald Binyas alias Kano nga nakalikaw ini sang madasig sang ini sila ang buot kuntani nga pag-aaristohon sang mga kapulisan dira sa Banwa sang Manapla. Report nga gikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kit Aksyon na Arlo Tikar, may kabidira kay Sally Auki de Sousa. Sa Sambelesda, may kabigid, tami lang classmate niya si Jolinda Famoso sa Barrio Maaw. Kay Glenard Antiporta, may kabidira kay Glenard Antiporta, City Engineer's Office, kakapi-kapi, si Donald Cabasago sa Carlota City Engineer's Office. Salamat gida. Sa kay Ivan Bolontati, may kabidira kay Idsel Bolontati sa Barangay 16 na kay Ivan Bolontati, no? Salamat gidira sa inyo sa inyo pamamati. Kay Roberto Hiraposco Caraballo, tamyay lang si Councilor Tony Dindo Ramos kag si Al Victor Espino from Hutuda, Handumanan, Bacolod. Kurt Nathaniel de la Torre, may kabigid. Sa kay Huma Lumina, may kabigid kay Mierna Clawood. Bari Clawood, Baya on Air sa Villa Estefania Subdivision. Ay na kay Mierna Clawood. Utay Benedicto, tamyay lang si Sunny, Herbert Mercado, Mano Ortiz, Jik Kinobata sang Plaza Mark. Alin kay Utay Benedicto. Ayos! Salamat gid sa dira nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Pagbalik naton, balik ka report ni Action Del Salazar. Katapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Ang
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning,
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalagad last kag final stretch ato sa nga palatuntunan. Yari man ang final report sa ato sa Patrol 2 with Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Mike Patrol! Field Report! Aksyon Dale Salazar sa balik report. Dale, Piskamak. Action Eric, dinalantaw rin ni Police Captain J-Neck Bermudez ang hepe sa Manapla PNP nga ang duwa ka improvised explosive device kon IED nga nakita sa may katubuhan 500 meters ang kalayon hubalin sa may Victoria sa Milling Company kon VMC sa may Barangay Police Banwas ang Manapla. Ang posible action Eric ginausar para sa illegal dynamite fishing dito sa lugar. Ini kasunod katamlag lang turn over sa Manapla PNP ang duwa ka IED nga duwa ka botilya action na Eric nga nakitaan specifically dira sa may Hacienda Candelaria Barangay Purisima. Ginklaro din ni Bermudez nga hindi ini konektado sa damlag lang nga pag-rally nga ginkandaka sa mga residente dira sa may Barangay Purisima Banwas ang Manapla kasunod sa ginasining pagpabutyaga sa pagpamatok batok sa VMC Action Eric. Sabay naman sa VMC, ilagin hugtan ang kasiguridad sa ilasing lugar kasunod sa pag-recover sa duwa ka IED. Samtang sabay diri sa Police Station number 3 sa may Bacolod City, ginpahayag ni Police Captain Armelin Vargas nga sa 42 Action Eric makapulsa sa Police Station number 3 wala inisang may na monitor nga involved sa isabong o kung may sa mga application angot sa illegal gambling. Ini kasunod man sa mando ni Vice Director Colonel Martir angot sa monitoring sa kapulisan nga allegedly mga involved sa illegal gambling action addicts. No, kay Vargas, regular ang inspection niya sinipatigayonon sa mga mobile cell phones sa kapulisan sa kada simana. Mga balita nga natipon sang patrol ang ka-action nyo. Aksyon dahil sa mga ka-aksyon sa ring kaman nga bayan sa Pinas. Labuton ka sa awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat gid Patrol 2 Theriabit kapag usa ka pagpangalagad sa Action Night Patrol program Sabado night. Liwat naman ini magatakop. Balik naman ini sa Lunes. Aton sini nga mga patrol unit report sa action nga napalagad karon gabi Action Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, Action Roger Gutib, Action Dale Salazar back to back sa tong piloto, Action Papang Nixon Tahom. News Center, Action Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, Variety Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sirad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico.
Sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang ilagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, Resiliga Diyos, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat atis pagtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend, God bless the Philippines. Mga kaksyon sa mga bayan sa Pinas, laboton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio! TTX 500